Kamusta ka mo? Welcome liwat sa ating kindergarten class. Ako, si Ma'am Jana, ang inyong manunudlo sa kindergarten. Handa na bala ka mo sa ating leksyon sa ining adlaw mga bata? Kung handa na, tanan magtindog, kag magupod sa pagpangamuyo, kag sa pag-exercise, kaupod si Ma'am Joyce. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang. Buligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Ipalakpak ang kamot naton, itindak ang tiil naton, ari munding mga tudlo ta, dalin na magsaot kita. Tralalalalalalala, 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 dalin na magsaot kita. Ipalakpak ang kamot naton, itindak ang tiil naton, ari munding mga tudlo ta, dalin na magsaot kita. Tralalalalalalala, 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 dalin na magsaot kita. Letra M. Tunog Aton suliton mga bata. Letra M. Tunog Subong mga bata, ako maipabati sa inyo nga isa ka ambahanon. Magpamati sang maayo kay ma'am kag magsunod sa pagkanta. Ako si letter M, ang tunog ko, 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 Good job, kids! Sa liwat, ano gani ini nga letra mga bata? Tama! Letra M. Ano gani ang tunog sang letra M? Very good! Yari ang mga butang nga nagaumbisa sa letra M, tunog mansanas. Mais. Mata. Martilyo. Aton liwat kan tahon ang aton ambahanon mga bata, kag ihambas sang matunog ang mga butang nga nagaumpisa sa letra M, tunog Ako si letter M, ang tunog ko, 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 mansanas.
Mais. Mata. Martilyo. Sa iningation mga bata, aton kuhaon ang aton mga lapis kag papel kag magsunod sa pagsulat sang letra M. Sa pagsulat sa dako nga letra M mga bata, kita magaumpisa sa kurit nga asul sa ibabaw pakadto sa kurit nga asul sa idalom. Sunod, magporma sang linya nga nagapahilay pa idalom halin sa asul nga kurit sa ibabaw pakadto sa kurit nga asul sa idalom. Sunod, magporma sa nagapahilay nga linya halin sa idalom pakadto sa ibabaw. Sunod, nagapatindog nga linya halin sa ibabaw pakadto sa idalom. Aton suliton mga bata, nagapatindog nga linya, nagapahilay pa idalom, hilay pa ibabaw, nagapatindog nga linya. Sa liwat, 1, 2, 3, 4. Sa pagsulat naman sang gamay nga letra M, kita magaporma sa nagapatindog nga linya halin sa pula pakadto sa kurit nga asul pa idalom. Sunod, magporma sang duha ka nagapakurba nga linya. Aton suliton mga bata, nagapatindog, kurba, kurba. Sa liwat, 1, 2, 3. Aton itaas ang aton mga kamot mga bata kag magsunod sa pagsulat sang dako kagamay nga letra M. Nagapatindog nga linya, hilay pa idalom, hilay pa ibabaw, nagapatindog nga linya. Gamay nga letra M, nagapatindog, kurba, kurba. Sa liwat, dako nga letra M. 1, 2, 3, 4. Gamay nga letra M. 1, 2, 3. Good job, kids! Subong, aton sabtan ang masunod nga hilikoton. I-check ang mga butang nga nagaumpisa sa tunog nga M, kag X naman kung wala. Good job, kids! Nalipay gud si ma'am kay kamo nagapakigbahin sa aton nga leksyon sa subong nga adlaw. Subong, tion na nga kuhaon ng aton mga modules kag sa bulig sang aton mga learning facilitators, aton sabtan ang mga hilikoton. Until next time mga bata, ako, si Ma'am Jana, ang inyong manunudlo sa kindergarten. Bye!